Mayong gabi, mga katuwang kay Kristo. Yari ang ating mga tensiones para sa pagsulog natin sa ika-19 nga Domingo sa tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Sunday, offered by May Mercurio and family. Para sa kalag ni Michael Angelo, offered by Tia Kitchin. Para sa kalag nanday Jennifer, Laura, Joel Sr., Gregorio Jr., Consejo, kag Gregorio III, offered by Patria family. Para sa kalag ni Sunday, offered by Tia Kitchin. Para sa kalag nanday Simplicio Sr., Simplicio Jr., James Sr., Johnny, offered by Mr. and Mrs. Tibahares. Para sa kalag ni Virginia, offered by Tintin. Para sa kalag nanday Condrado, Socorro, Cagnemia, offered by Prese Mendote. Thanksgiving is offered by Mr. Alberto Betania and family. Kaya mga sponsors natin, Mr. and Mrs. Melanie Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mrs. Merlin Kipuan and family, Mr. Gaylord Sayo and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Rosalinda Aguisola and family, Mrs. Eliza Pison and family, Mr. and Mrs. Erica Parantan and family, kag Mr. and Mrs. Christine Joy Gadot and family. Sa yapusan, sang iya pamulong-pulong, tuhoy sa tinapay sang kabuhi. Ginpahayag ni Jesus, niya siya gid ang tinapay niya ini. Apang ang mga Hudeyo, niragapanati sa iya, wala nagtuol sa iya. Isa ini kadako nakatublagan sa misyon ni Jesus. Subang sa pagdilaw, ginantos ni Propeta Elias. Apang sa Jesus, wala nagbalhin sang iya pahayag, sanglit kay ini ang kamatuoran. Siya ang tinapay, nyalin sa langit, nyagin padala sa amay. Pamatian naton ang pangagda sa amay nga nagpalapit kay Jesus. Sanglit siya lamang ang dalan pakadto sa kabuhi nga dayon. Ang atong celebrante, ang si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. The young and the old, the bright and the
Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kanyaraman sa imo. Ang gundo maging tapos kita sa pagselebrar sa Santos Gamisa, kilalahon nato na na aton mga sala. Tanan, nag-confess sa Ako sa Diyos nga makagagahon sa tanan, kag sa inyo mga utod. Kinakasala ako matuod sa una, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akong sala, sa akong dakong natod nga sala. Busa nag-aapot ni Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga laska mga santos, kag sa inyo mga utod, ikampo niyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa tanang Diyos nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Titiyang kita niya panulong sa kabuhi, yulay katapusan. Amen. Oh, maluoy ka. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
Santo. Nangabuyo kita, magamhanan kagulay kita puson ni Diyos, nagaisog kami sa pagtawag sa imo nga amon amay. Dugangi sa amon yung mga tagipusoon ang mga balatyagon nga ilasang imo mga anak nga inayupan. Agod nga mangin takos kami sa pagbaton sa panablion nga imo ginsaad sa amon. Napaayo na nini sa imo, pangin ka Hesus Kristo, imo anak ang amon Ginoo, nga nagakabuhi nga nagahari po sa imo sa kaysan sa Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa naunang nga libro sa mga hari. Si Elias naglakad sa bugos nga adlaw sa desyerto. Nagdulog siya kag nagpuko sa landong sang kahoy, kag naghandom siya nga mapatay na lang. Nagpangamuyo siya, hindi na ako makagwanta Ginoo. Tuhaan na lang ang akong kabuhi. Maayo pa nga mapatay na lang ako. Naghigda siya sa idalom sang kahoy kag natulugan. Sa hinali ang anghel nagtandog sa iya kag nagsiling, bangon ka kag magkaon. Nagpaghunong-hunong siya kag sa iya uluhan, may bibingka kag isa ka tibok nga tubig. Nagkaon siya kag nag-inom, kag naghigda liwat. Ang anghel sang Ginoo nagbalik kag ginpukaw siya liwat nga nagasiling, bangon ka kag magkaon, kay ang lalakton tama pa kalawig para sa imo. Si Elias nagbangon, nagkaon kag nag-inom, kag ang pagkaon naghatag sa iya singtuman nga kusog, sa paglakad sing kapatan kaadlaw, pakadto sa Horeb, ang balaan nga bukid. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo ang Ginoo. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo sang Ginoo. Sa gihapon magapasalamat ako sa Ginoo. Hindi gid ako mag-untat sa pagdayaw sa iya. Dayawon ko siya tungod sa iya mga binuhatan. Kabay na ang mga ginapigos magpamati kag magkalipay. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo ang Ginoo. Ibantala naton ang pagkadako sang Ginoo. Dayawon naton sing tingup ang iyang ngalan. Nagpangamuyo ako sa Ginoo, kag ginsabat niya ako. Ginkuha niya ang tanan ko nga mga kahadlok. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo ang Ginoo. Ang mga ginapigos nagasalig sa iya, kag nagakalipay sila. Hindi gid sila mapasluwan. Ang mga makaluluoy nagapanawag sa iya, kag nagasabat siya sa ila. Ginaluwas niya sila sa tanan nila nga mga kalalatan. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo ang Ginoo. Ang anghel sang Ginoo nagabantay sa tanan nga nagatahod sa iya, kag iya sila ginuwas sa katalagman. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagabangot sa iya. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo ang Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso. Mga utod, hindi ninyo pagpasuboa ang Espiritu Santo sang Dios. Kay ang Espiritu amo ang tanda nga iya kamo sang Dios. Kag isa ka garantiya nga magaabot ang adlaw nga ang Dios magaluwas sa inyo. Sikwayan ninyo ang tanan nga paghinakit, pagkamainiton kag pagkaakid, pagyawyawanay
ukon pagpasipalahay, kag ang tanan nga sahi sa mga pagdinumtanay. Sa baylo, magmaayo kag magmanuno kamo sa isa kag isa, kag magpinatawaray kamo, subong nga ang Dios nagpatawad man sa inyo dira kay Kristo. Tungod kay pinalangga kamo nga mga anak sang Dios, magmangin kaangay kamo sa iyo. Magkabuhi kamo nga ginagamhan sang gugma, subong nga si Kristo nagahigugma sa aton kay nagahatag sang iya kaugalingon nga kabuhi para sa aton. Subong isa ka mahamot nga dulot kag halad nga nahamutan sang Dios. Ang pulong sang Dios. Payag magtindog tanan. Ako ang muambuhi nga tinapay nga naghalin sa langit, siling sang Ginoo. Ang bisan sino nga magakaon sini, magakabuhi sing dayon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kanyaraman sa imo. Mga sahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Ang mga Hudiyo nagkulumuron batok kay Jesus kay nagsiling siya, ako among pinapay nga naghalin sa langit. Gani nagsiling sila, hindi bala ini si Jesus anak ni Jose? Kilala naton nang iamay kay Giloy na makasiling siya nga nagpanaog siya halin sa langit. Si Jesus nagsabat, hindi ka mo magkulumuron sa inyo kaugalingon. Wala sing may makakari sa akon kung hindi siya pagbuyukon sa akong amay nga nagpadala sa akon kag banhon ko siya sa katapusan ng adlaw. Ang mga propeta nagsulat, pagatudloan sang Dios ang mga tao. Ang tagsa-tagsa nga nagapamati kag nagatuo sa amay, nagakari sa akon. Wala ini nagakahulugan nga may nakakita sa amay. Siya nga naghalin sa Dios amo lang ang nakakita sa amay. Nagsiling ako sa inyo sing matuod. Ang nagatuo may kabuhi nga wala sing katapusan. Ako amo ang tinapay sang kabuhi. Ang inyo mga katigulangan nagkaon sang mana sa disyerto, pero nagkalamatay sila. Pero ang nagkakaon sang tinapay nga naghalin sa langit, hindi mapatay. Ako amo ang buhi nga tinapay, nga naghalin sa langit. Ang bisan sino nga magkaon sini nga tinapay, na akon ihatag magakabuhi sing dayon. Kag ang tinapay nga akon ihatag, amo ang akon unod, na akon ginahatag para sa kabuhi sang kalibutan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayo sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa sining ika-19 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon padayon na aton pagpamalandong ilabi na gid nga ginsuguro naton sang nagligad nga Domingo sa ika-18 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon na kung sa diin nagpamalandong kita sang Eucharistia o kung si Jesus nga ginatawag tinapay sang kabuhi. Subo nga Domingo, among man sa gihapon ang aton Ebanghelyo nga nagapakita sa aton nga si Jesus amo ang tinapay sang kabuhi. Siya ang ginpadala sang Dios agud nga makapuno sang aton nga kagutom. Gani nga ang aton pagpamalandong kuhaon naton sa aton disposisyon sang kagutom ukon sang aton pagkalangkag sa Dios. Amoy na ang tema sang aton nga pagpamalandong subong. Maga-focus kita hindi lang sa Dios
o kon sa tinapay sang kabuhi nga mo ang si Hesukristo, kundi makapokus kita sa ginagamit sang Dios sa aton tawhanon nga disposisyon. Kay balaan sang Dios ang aton nga kaugalingon, balaan sang Dios kundiin kita pag lantawon o kon pahulagon sang Dios sa aton pagtuo. Gani nga ang ginagamit sang Dios nga ara duna sa aton amo ang description subong, no, ang kagutom, no, nga siya ang makapuno kay siya ang tinapay. Kung lantawon naton sa sining mga simbolismo, makita naton nga ang Dios nagapahanomdom sa aton kag nagahatag sa aton sang kahigayunan nga labuton naton ang Dios. Ukon nga ang Dios amo ang aton lang kadtuan. Ukon ang term nga ginagamit bala ang Dios lang ang aton dapat kalangkagan, no? Ang Dios lang ang dapat nga aton nga mahibaluan nga makapuno sa aton kagutom kag kauhaw, no? Nagagamit ang Dios sang tawhanon naton nga mga ehemplo o kon eksperyensya para nga manginlapit ini sa aton. So kung sa ron, kung si Jesus amo ang tinapay sang kabuhi, kita nagahandom, kita nagakapuaw, kita nagakagutom nga sa Dios nga amo lang ang makapuno sa aton kauhaw, ang Dios lang ang makapuno sa aton kalangkag, ang Dios lang ang makapuno sa aton kagutom. Amoy na ang ginapakita sang Dios sa aton halin sang nagligad nga Domingo. Ang Dios lang, no, ang makapuno sini. Gani nga gina-emphasize ang Dios ining kaimportante sang sining kauhaw o kung simbolismo lang na ang ginagamit nga kagutom, no? Kundi tawhanon nga pagkakinahanglan nga may mapuno sa aton. So lain-lain nga paagi, no, nga gin-describe ina sa aton tawhanon nga pagkakinahanglan. Nasiling ko na kagutom, kauhaw, kapungaw, no? Ang dapat bala i-fill in, no, ang aton eksperyensya sang pagkakulang. Sa bagay nga ang Dios lang ang makapuno sini, no? Amo ini ang aton nga ginatalupangod subong. Sa bagay nga diri naton talupang don nga ang Dios naga-encourage gid sa aton nga talupang don naton nga nagabuso-buso gid balang aton kauhaw sa Dios, nagabuso-buso balang aton pagkakinahanglan sa Dios, agud nga maninguha kita nga pun-o naton ang aton kaugalingon sang Dios. Busgo naton ang aton kaugalingon sang Dios. Pun-o naton, bulngo naton sa aton kauhaw, no, sang Dios, no. Sa bagay nga maninguha gid kitaya, no. Lain naman na iya ang daw sa waay man lang, no, bangod kay ginailog man lang naton ang ara sa palibot naton. Ano ang akon nga daw hindi man gid, daw rough lang siya nga example pero amo ini, no, nga gusto mo bla paslim, no, gusto mo mag-fit ang himulawas, gani ka bangod kay nakita mo sa damo nga advertisement nga kung may treadmill ikaw, no, mas slim ikaw, no, ma-treadmill nga malakat-lakat ka bala kay hindi ka permi ka kadto to sa esplanade, no, kay tigulang ka na dira ka lang sa balay ti kinahanglan may treadmill ikaw nga dira ka lang malakat-lakat kay nagbakal ka man, to, oo, sang treadmill para nga mag-slim ikaw. Mga isa ka semana, 2 ka semana, tinagaturo treadmill ka man, okay, ti para mag-slim, no, para mag-fit, no, para mag-healthy ikaw. Asa sana sang ulihi, ara na lang da ang treadmill no? Why ka naga-walking da sa treadmill, no? Bangod kay ang kauhaw, ang pagkakinahanglan, ang commitment nga mag-slim ikaw o kung mag-fit ikaw o kung mag-healthy ikaw, no? Wala sang pagkabuso-buso bala, no? Kung sa ron, ngati nagbakal ka lang, no? Kay siling mo mapaslim ka, pero ang pinaka-importante sa tanan ang imo desisyon, no? Nga maggamit sa treadmill. O kung sa mga tanong,
ara na subong nga kinanglan, may relo ka na lang nga nag-aisip sang imo steps, no? No, 1,000 steps, no? Subong 6,000 steps sa isa ka adlaw, no? So sa bagay nga sa una-una pa lang, biskan diin lang to ginalantaw mo na, no? Malibot ka sa SM, no? Kinanglan kay para mag-fit ikaw, no? Asa sa ulihi nga sa dalayon lang, no? Do so wala naman, no? Kay wala ka sang commitment, no? Kag wala ka sang kauhaw o kon kapungaw nga buhaton ang imo ginahandom nga mag-slim ikaw o kon mag-fit. Mga utod, kinaistorya ko ini bangod kay daw amuman ina ang ginapaabot sang Dios sa aton. Nga kinahanglan tam-an gid ka kusog ang aton pagkakinahanglan sa Dios, ang aton pagkauhaw sa Dios, ang aton pagkalangkag sa Dios sa bagay nga bisan ano pa nga upang, no? Padayuno naton ang aton commitment nga ikabuhi kag pun-on naton ang aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sang Dios lamang. For example, no? Ti katulad bala sang ti ara na ariya ang Dios mo, no? Katulad sang treadmill, ara man iya ang treadmill, ara man niya ang relo nga nagaisip sang imo steps, no? Pero depende sa aton, katulad sang nagapa slim o kung nagapa-fit, depende sa aton commitment kung tinguhaon naton nga gamiton ina nga treadmill o kung relo sa iya nagakaigo nga pagkakinahanglan. Amo man na ang Dios. Ari lang ang Dios sa palibot naton. Ang Dios ara sa aton Eucharistia. Depende sa aton kung magpalapit kita sa Dios. Kung namugid man ina ang imo ka pagkauhaw sa Dios o kung pagkapungaw sa Dios o kung pagkakinahanglan sa Dios, bisan ano pa nga upang, no? Bisan ano pa ka pagkatinamad, no? Mapalapit ka gid sa kada Sabado sang hapon diri sa Santos nga misa. Kay nagakalangkag ikaw sa Dios. Kag kung ano pa nga mga kahigayunan nga kung sa diin mapuno mo ang imo kaugalingon sang Dios. Pagi sa pagpangamuyo, pagi sa pagbulig sa imo isig katawo, no? Amo ina ang ginapakita sa aton sang Dios o kung ginapahanomdom sa aton sang Dios sa sining ika-19 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, no? Ara iya ang tinapay sang kabuhi nga amo ang Dios. Lantawon naton kung matuod-tuod gid man bala ang aton kagutom o kung kapungaw sa sining kabuhi sang sining tinapay sang kabuhi. Sa bagay nga nagahangla kita, sa bagay nga sa kada adlaw sang aton kabuhi ginapangita naton siya. Kag siya ang makapuno sang aton adlaw nga sang kahulugan sang aton kabuhi. Di ano ina ang konkretong ekspresyon o konkretong pagpakita sina. Lantaon ta lang no? Kada Sabado sang hapon nga nagatililipon kita no? No? Amo ini ang konkretong ekspresyon kung nagakapungaw gid man kita sa Dios, kung nagapati gid man kita nga ang Dios lang ang makapuno sang aton kabuhi, no? Ari kita diri kada Sabado sang gabi nagakilit anay. Bangod kay ang Dios lamang ngayara sa Eucharistia, amo ang makapuno sa aton kaugalingon sang kahulugan. Ang Dios lamang nga aton nga ginakatgan nga ari Eucharistia, amo lamang ang makapuno sang aton kalangkag sa adlaw-adlaw nga tanan. Amoy na ang talaksan. Depende sa mga taga San Rafael kung nagakalangkag gid man sila sa Dios. Depende sa mga taga San Rafael kung ang Dios gid man bala nga tinapay sang kabuhi, amo ang nagahatag sa ila sang kahulugan sa ila kabuhi. Basi may man no? Balik may kinabatanan.
Nagatuo ako sa Diyos Amay makagahong sa tanan. Magbubuhat sa langit kay sang buta. Nagato ako kay sa Kristo ay anak na bugtong nga aton Ginoo. Yagin panangkon sa lang sa Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen, gisaki sa ni Poncio Pilato, ginasa sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banos siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kinigalingkod sa tuo sang Diyos niya Amay, nakagagahom sa tanan. Gikan dito, magari pa siya liwat sa panghukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagkabanho sa mga lawas, kay sa pagkabuhi ni wala sing katapusan. Amen. Mga buyo kita agad nga ang aton pagpangabuhi, manginhalad, ng hamutan sa Diyos. Puno sa ipagsalig manaw kita sa Amay, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, ngang amon parokya kag katilingban, maghatag sing pagtamod sa sakramento sa Eucharistia, ang iya ginagikanan kag pagabangtan, sang amon kabuhi dira kay Kristo, mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga pari, kag iban nga mga ministro sang simbahan magdangop pirme kay Kristo dira sa Eucharistia nga nagahatag sa ila sing kusog agud mapangabuhi nga may kaputli kag mag-alagad sa Ginoo kag sa katilingban nga may kalipay. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ipaiway kami sa gyera, kagutom, kalamidad kag pandemya. Kabay pa nga kalimtan sa mga nagailinaway, ang ila kaakig kagkadungot, agud sila ayuhon. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mag-aman kami sa pagselebrar sa jubileo, sa madason nga tuig, paagi sa amon himpit nga pagpangamuyo, kag pagtalikod sa kasalanan, mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga batunon sang Ginoo sa kalipay sang langit, ang amon pinalangga nga nagtaliwan, nga amon padayon nga ginapanumbong kag ginahigugma. Mangamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Diyos nga manamay pamati ang amon pag-ampo atangi kami sing kusog nga ipaluntad ang paginaig kag justisya agad nga mangin takos kami nga pagkatawgon nga imo mga anak. Inapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. In your
palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mga utod o gani ang akong kaginyong sakripisyo, mahamutan sa Diyos Amay nga makaigahom sa tanan. Matunon ta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa karayawat kamayan sa iyang ngalan, sa tunmat kapaslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo batuna ang mga dulot nga maging hatag sa imo simbahan agud nga mahalad niya ini sa imo, kag imo ini mabahinuhan sa sakramento nga nagahatag sa amon sang kaluwasan. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kayaran man sa imo. Bayo ninyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Takus kag angay gid. Tapos ka gagigid, ang puslanon sa among kaluwasan, na sa gihapon kag sa tuwing nga duog, magpasalamat kami sa imo, ug Ginoong Santos nga may gamhanan kagulay katapusan nga Dios. Kay tama gid kadako ang imo paghiuma sa akon sa amon, sa bagay nga ipadala mo sa amon ang imo anak bilang manluluwas. Bisan pa nga wala siya sing sala, nagkari siya subong isa sa amon. Agud nga imo makita kag mahigugma sa amon, ang imo nakita kag nahigugma sa kay Kristo. Pagi sa iya pagtuman imo ginuli sa amon ang mga bugay nga amon nadula tungod sa amon pagkadi matinumanon. Gani upod sa mga angeles sa mga santos, amon ikaw ginahugyaw sing malipayon. Nga nagasiling. Santos ikaw katulad ng Ginoo, dumaran sa tanang pagkasantos nga ni Padalang, imong Espiritu sa pagpasantos sa iyong mga dulot, agad nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa among Ginoong sa Kristo. Sa wala pa sa gintungyan sa kamatayan nga ginbaton sa ginamubuton, iya ginkuha kay pamiyak-piyak at pinapay ka pasalamat sa imo. Naging panagtag sa imong gituton na ginagasiling, magkuha ang matalan, kag magkaon sini kay namang akong lawas kay gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon na yung kuha ang kalis nga nagapasalamat lihat kay palibot sa mga gitutunan nga nagasiling. Magkuha ka matalan kung Ginoo sa siling kalis kayo ng kalis sa akong dugo, ang dugo sa bago kagulay katapusan na kasultanan na igawala para sa inyo kung para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Gani Amay, amon ginahalat sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag gininggaling sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang andumanan sa pagamatay ka pagabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay magkumiging kabig nga mga tako sa pagatubang sa pagalagad sa imo sa siming sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaamit sa lawas kag dugo ni Kristo. Kung Ginoo dumdumang imo simbahan na labdag sa buhos sa kalibutan, impedasa sa pagigugma po sa amang Santo Papa si Francisco sa amang obispo nga si Jose Romeo kasi na ng kaparian. Doon dumama ang sakop siya amang katilingban na nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila.
Dunaman ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian. Matunan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nahon. Kaluoy man kami. Yan, kung nagkatambong agad nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo pod kay Santa Maria Virgen Ilaysang Dios upod kay sa nasay nga bana upod sa mga apostoles kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo pagi sa imo anak na si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagara sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, Amay mahagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, at tanan nagong kagimaya, sa tanan ng mga tuig, sa mga katuigan. Tungod kay gisugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo, aging tudlo niya sa aton. Lugson mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Atagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Baligi kami kung maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan na palaligman. Samtang nagapaabot kami sa mulahan nga adlaw nga amon ginauman na magabalik sa Kristo na amon manluluwas. Ginoong sa Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles sa pagkidahit, kinibiling ko sa inyo, ang akong pagkidahit, kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ng mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan, nagsunod sa imong siling, at agay sa pagkidahit kapag iusa. Ikaw ang nagkakabuhing tinagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagkidahit sa Ginoo niya, gihapon sa inyong tanan. Kaya man sa imo. Magtagay kita sa tanda sa pagkidahit. Sa
Yan si Kristo ang Kordero sa Diyos nga nagawala sa mga salasang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkate sang Kordero. Ginoo, nakatakos ka magsilutyas sa kunpulian, papaimig ang lunas sa kapulong, kay magayong akon kalag. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag.
kag magtindog ang tanan. Mga muyo kita o Ginoo kabay nga ang amon pagkalawat sa imo mahal nga sakramento muni mapuslanon sa amon kag magpanigon sa amon sa kapawa sa imo kamatuoran. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kanyaraman sa imo. Ako kuno sa pagpangayo sang bendisyon. O Ginoo nga amon amay titi ining imo panimalay ugod nga mahamutan mo kami kag makasarang kami sa gihapon sa paghimo sa maayong suno sa imo pagbuot. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Nagamutanan bendisyonan sa mahagahon nga Dios, ang Amay, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos naton santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayang gabi sa inyo tanan.